Serbisyo Publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time in punto las 7. This time check is brought to you. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sa San Carlos nagpain pondo para ibakal bakuna. Siyudad sang Bacolod magahatag bulig sa mga LGU nga nagdeklarar sang state of calamity. Sa balita national, Pfizer nagpasiguro sa marasing nga pagpadala sang bakuna sa Pilipinas. Roque, gin pa kamalaot ang mga kritiko sa pagbakal sang Sinovac. Kag sa aton balita international, WHO nagpahayag ikaduha nga tuig sang pandemic mas mabudlay. Sa balita sa sports, negosasyon sa McGregor versus Pacquiao match nagapadayon. Kag sa aton balita showbiz, a prenup shoot nanday Angel kag Neil, wala madayon. Sa aton balita espesyal, aton paghahambalan mga financial goals sa buong 2021. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Enero 16, 2021. Ang inyong news team, Aksyon ang Defensor. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang tail end sang frontal system amo karon ang nag-apekto sa eastern section sang southern Luzon, samtang ang northeast monsoon nag-aapekto naman sa nabilin nga bahin sang Luzon. Ang bilog nga Visayas maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpangilat bangod sang easterlies. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na sidlangan pagadto namin na nasidlangan sa bilog nga Visayas kag subong man may kasarangan nga pagdapya sang balod sa kadagatan. Sa aton nga temperatura mabatyagan ni sa 21 degrees Celsius tubtob sa 27.2 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:38 kaina samtang nagbutlak las 6:27 kaina kag magatunod naman las 5:38 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D3. Welcome na sa aton diri nga Aksyon Balita Morning Edition sa aton dira nga mga naga-monitor sa Facebook. Siling ni RR Rehinio sa ikaduha nga bahin sining programa ako sa gihapon makaupod ninyo nga duha. Sa pagpadayon sa akon sinumpaan nga hindi magbiya sa kanginan pangako nga hindi pagpatihan siling sang iban pero ako inyo na natistingan. Nakaupod nyo ako sa init kag ulan pagigugma sa inyo ang akon dala, palangga kong Aksyon Radio. Salamat sa pagbugtaw sa akon kadaaga. Aksyon an ako na ang imo bag-ong abyan. Abyan sa kadalagan kag kapaslawan. Bongga kita tanan. Sabi siya mo ganun Duran. Sir Arya. Hey mo man ko na bedroom. Abi mo lang na Sir Ara. Atiya Kim Eriman, good morning man. Naga-monitor subong. Good morning man sa kay Kate Cardones. Kay Hera Calataro Mahandog Juan, Alex Fuentes, Renan Payungayong, good morning man sa akong classmate kag kumare Jean Buarom, sa kay AC Sayon, Henry Makiran, watching sa Sukat Paranaque, Weng Guafa, good morning.
watching from Bicol. Homa Lumena kay Henry Makiran, my beloved Bacolod nun ko no. Michael June Season, greet niya lang si Jimbol Cordero dira sa Sumag kag sa Season Palma family. Monitoring from Chateau Ilis, Paranaque. Good morning mo kuno sa tanan nga mga Energy Fans Club, sa mga miyembro sang Energy Fans Club. Gina shout out man ni Hera Huen si mama niya kag sa Mama and Son Pizzeria Restaurant sa Alice Road. Palabakal ko na. Identify ka na nila eh. Hindi man hindi man sila No kon basta profile. kung may mga kon bakal ko da ara ko da bakal kung may mga okasyon lang may hatagan ko wala mga butang mo birthday mo na baklan ta kada. Lapit na lang ako sa birthday action boy. Mga kon bala sang mga pizza bla nga daw lamisa kalagpad bla. Gusto mo na? Yeah. Oh, yeah. Sakay Sir Alex sa Montesa, bumudo masugpon man sa ho, pero doon nabunubo lang ni iya. Nabunubo lang ni iya. Sakay Renan Payungayong Mayong Agaman. Sige, sakay Sir Russell Zemog or Gomez Mayong Aga. Sakay Ma'am Reggie Araneta kay Bebota Gido Batos-Batusan. Good morning, Aksyon. Gapamatigid kami diri sa Libertad. Yes, sa mga taga Libertad Market dira. Good morning ha. Damo na daga monitor sa Libertad no. So may kuan pala na sa may prutasan, may ara daga monitor. Dire pagit sa kilid di sa may basta baligya sa mga mga panakot bala. May ara manada. Ara nada sa ho. Thank you so much. Sa kay Sir Grande Ecraela, mayong agaman. Kay Sir Warlito Nesha, good morning. Sige, standby na kita na sa aton nga mga balita lokal. Philippine Standard Time, las 7:07. Oras ginadulong sa kaalawan sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, magapain sang 20 milyones pesos ang lokal nga gobyerno sa siyudad sa San Carlos para ibakal sang COVID-19 vaccine. Sunod kay Mayor Renato Gustilo, target sa siyudad nga mabakurahan ang 60,000 ka individual. Nagpangabay si Gustilo kay Governor Eugenio Bong Lacson nga magaupod sila sa pagbakalman sang probinsya o kung magaupod sila sa pagbakalman sang probinsya. Samtang ginkalipay sa alkalde nga 24 na lamang ang aktibo nga kaso sa siyudad, kagkun kaysa may 0 case na sila. Apan sa gihapon, liwat ka nagapanawagan si Gustilo siya bumuluyo nga padayon nga maghalong sa pihak nga nagnubo na ang kadamuon sang kaso sang COVID-19. Masubo sa bahin sa Banwa sang Don Salvador Benedicto matapos may balaan nga kinahanglan magpainsang pondo ang local government unit agud ibakal sang bakuna. Aminado si DSB Mayor Marcin de la Cruz nga wala sang dako nga pondo ang Banwa para sa pagbakal sang bakuna. Suno kay de la Cruz naghinon-anon sila nga mga alkalde kay Negros Occidental Governor Eugenio Lacson agud maghangyo nga sa kupo na lang ang magamay nga Banwa sa mabakal nga bakuna sang probinsya. Dugang pa sang alkalde kun kinahanglanon gid man mapilitan ang Banwa nga magpangutang agud mabakunahan man ang 20,000 ka individual sa balor nga 13 milyones pesos. Magahatag naman sa ang balor 3.5 milyones pesos ang lokal nga gobyerno sa siyudad sa Bacolod sa apat ka mga local government units sa Negros Occidental nga nagdeklarar sa state of calamity bangod sa pagbaha nga natabo sa norte nga bahin sang probinsya. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Sid Pamilaran nga nagpasar sa resolusyon para maaprubahan ang pangabahay ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga hatagan sang bulig ang mga LGU sa siyudad sa Talisay, Silay, Victorias kag Banwa sang Ibi, Magalona. Suno kay Pamilyaran, magabaton ng 3 ka siyudad sa tag 1 ka milyon ka pesos, samtang 500,000 pesos naman sa Ibi, Magalona. Dugang pa ni Pamilyaran, ang pondo kuwaon sa DRRMO funds ang siyudad.
Ginapaabot naman nga marasing nga mahatag gilayon ang bulig kung matalakay na sa buwas nga adlaw Miyerkules o kung sa Miyerkules sa masunod nga semana ang resolusyon kag mapirmahan ni Mayor Leonardia. Approve na mo ng i-request na maghatag financial assistance 4 ka LGUs na nagdeklarar sa state of calamity. Cities of Talisay, Silay, and Victoria. Naghatag si Mayor Pindra sa ila or ang City of Bacolod 1,500,000 sa Magalona. Si Vice Mayor Elcid Familiara. Magpatigayon sa cross-posting validation ng Department of Interior and Local Government o DILG angot sa road clearing operation sa kada local government unit. Sa intersection firing line, ginpahayag na DILG Region 6 Director Juvian Enyenero, buot siningon sa cross-posting validation ang mga hindi pwede ang validating team nga mag-assess sa kaugalingon sining nga banwa o kun syudad. Dugang pa ni Enyenero, tungod ginpalawig ang deadline sa road clearing operations, gamiton sa ahensya ini nga panahon agud makumpleto ang validation team kag mga kinahanglanon nga mga proseso. Magkakaroon po ng cross-posting ng validation. Opo. Ibig sabihin, hindi po pwedeng, kunyari, Bacolod City, hindi yung PNP ng Bacolod City, hindi po siya ang mag-validate doon. Ibang city po ang mag-validate. Kabahin sa pagpahayag ni DILG Region 6 Director Juvian Enyenero. Sa dugang panaton nga mga balita lokal, ginpasiguro ni Councilor Renesito Novaro nga nakahanda sa pagbulig ang iya komitiba sa mga Bacolod noon nga apektado sa demolition bangod sa road clearing operation. Ilabi na kon kinahanglanon ang legislative action sa konseho. Suno kay Novaro, mayara sa pila ka mga residente sa barangay Bata nga nagpangayo sa bulig sa talatapan apang ginklaro sini nga ilang mga concerns ang dapat anay nga mag-aagi sa pag-akto sa mga opisyal sa barangay kag Bacolod Housing Authority. Dugang pa ni Novaro, mayara pa sa bakante nga lote ang relocation site sa syudad apang kinahanglanon nga ni sila ang ma-qualify sa ginapatuman nga mga requirement. Sa rebaluhan nga ang liwat nga pagpatuman sang demolition resulta ini sa nagabarayon nga implementasyon sang road clearing operation o kon RCO 2.0 nga ginmando sang DILG. Basta pa may request sila, then of course ang barangay kinahanglan ma-participate kina. Okay. Kung labi na gid kung affected ang ilang mga barangay residents. And then, kung relocation site ang ambalan, ang aton niya basic department diri sa Bacolod naman na ang PHA. Si Councilor Renesito Novaro. Nakigsapol na sa pamunuan sa DPWH ang tatapuan na Executive Assistant kag CDRMO Cluster Head Jomari Vargas angon sa natalana nga implementasyon sang flood control program sang syudad. Suno kay Vargas, suportado sang among ahensya ang proyekto nga luyag ipatuman sang syudad bidang kabahin sang task force nga gintukod sang alkalde. Dugang pa ni Vargas, wala pa sang patod nga petsa kung saan umpisahan sang DPWH ang ila pagpanghawan sa mga drainage system, posible nga mauna naman ang trabaho sang iya mga personnel nga na-assign sa flood control team, ilabi na ang pagpatigayon sa clearing operation sa bahin sa Mambulo Creek. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, naglambot na sa 22,194 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 matapos ginanunsyo sa DOH6 ang 41 ka bago nga kaso sa COVID-19. Nagapanguna diri syudad sa Iloilo ka Aklan nga may tag 14 ka kaso. Ginasundan sang syudad sa Bacolod nga may 11. Gimaras kag Capiz nga may tag isa. Samtang 55 ang bago nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 20,815 kag isang bago nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 685 sa death toll. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:14.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing. Okay, good morning liwat. Kay Josefa Cabrera, may aga sa imo si taga kuan kami sa una ya, kaingod kami ni sa una. Sa bago. Kuan promote din sa Subong man, lain na sa nga kuan nga lugar no. Kay amigo of course Roberto One Ball Gallo, kay Madam Alma Gallo. Good morning dira sa kay Madam Alma Alvarez Gallo, former Miss Silay. Wow. Siling ni Hera Huen. Oo sir, nakita ka namon. Nakita mo kung kuloy linila da sa Mama Ansan sa pizzeria. Sa Alihis. Katol-tol ka da? Hindi ko sa ano lang ba nakantuan ko nagid man na siya pero not sure lang sang sa ngalan. Mas nara lang da sa along the highway lang na siya no. Henry Makiran. Kanami sa Aksyon na balita, kay bisan din ka may mabalaan ka na balita. Shout out sa Makiran family, sa tatay ko Enrique Makiran. Nami gid kay dira gid ko naghamtong sa Bacolod. Okay. Chris Ark, may aga Aksyon boy kag Aksyon an. May aga sa taga Cane Town subdivision sa Victorias nga aga pa ginaulan. Sa shout out lang sa Arkisola kag Rivera family. Hazel Naipal, Tamyaw sa family Demol Sangkanduni, Kalapian salamat. Halin kay Blessel May Lapian. Jesse Sentina Aquino, good morning. Kag sa imo good morning ko no mga pita ay sige. Thank you. Siling ni Alex Montesa sa taga Gibong Pontevedra ko no sa Barangay Buena Vista dira hulat kamo sa pagbalik ni Gimo nga may dalasang balita.
nga wala ang mga balita nga wala kakapaslawan mga balita nga sa Aksyon Radio lang mabatian. Advance happy birthday kuno kay Mutsan unang birthday ni Gimo. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good snowy afternoon again. Again. Kaya ito nakamuno sa sako niya, iyawan pa sa kuno pang pala. Sumungo ka pang pala naman siya. Wala Pang gani. pala naman sa snow. Grabe, no? Guro ko makapalakat ko to. Matilaw man ko na pang pala sa snow. Pala. Mga 2 days, siguro masadyahan ka pa na. Pero magsunod nga days. Ulit ang Pilipinas. Grabe, no? No, Nito Novero, dira sa Granville, Mansilingan. Greet niya mga neighbors ko, Toto and Nerissa Gonzalez, Andres kag Lisel Bironio. Sige, aksyonan, ma-follow mo? Sakay Yodge Noller. Joy Drilon. Good morning, Action, Sir Boy and Miss Anne. Thank you so much. Sakay Analisa Ortega Lipper. Good morning, Action Boy kag Action Anne. Mati lang kami diri sa La Carlota. Sakay Sir Erwin Gonzalez nga naga-monitor man subong Action Boy. Maaw na siya yan. Sakay Franco Villanueva Osorio. Good morning, Action Boy and Action Anne. Have a blessed day. Sakay Sheila Alagos. Gasundanay lang tada. Good morning, Action Radio. Naga-monitor kami diri sa Fausto Garments sa Bacolod. Salamat, Gid. Sakay Noel Amar. Sir Boy, naglaswa si Mrs. nga may tanglad. Okay man kuno ang sabor. Wala na sagpon. Kung may tanglad, ate, namit mo na sabor. Naidlaw ko kay Action Daryl nga luto. Condolence ng gali sa kay Noel, no? Kay nagtaliwa ng ilang magulang bla, nga utod ya. Condolence, 84 years old naman dito sa Canada, no? Sa condolence lang. Rose Wenner, maing aga dira kay Sir John Chong, ang National Commanders and Task Force Kasanag, kay Kati. Good morning dira sa inyo. Action Boy, si Action Dorel, gidman gali kuno ang nagsuggest sa iya. Kay si Dorel to gibutang gina siya. Lamit, promise. Sige. Standby na sa aton mga balita national. Action Radio Philippines Standard Time, 7:24. Detalye na sa aton mga balita national. Ginpasiguro ni Pfizer Country Manager Andreas Rydell nga tinguan sa kompanya nga mapadasig ang pagpadala sa ila bakuna sa Pilipinas. Sa Senate hearing, ginanunsyo ni Rydell ang ila intensyon nga makadulong sang bakuna sa mga low-income countries pareho sang Pilipinas sa kasarangan na mga presyo. Sa karon, nagabaraw na pagtalakay sang pharmaceutical company sa gobyerno nasyonal angot sa kasugtanan sa pag-supply sang bakuna. Nagwa ang statement ni Rydell matapos ginaprubahan sang FDA ang Emergency Application Authorization sang Pfizer. Ginpahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga hindi mag-uyang sang oras ang gobyerno sa pagbakuna sa mga Pinoy sa tion nga mangin available na ang vaccine. Sa Senate Committee of the Whole hearing, ginpahayag ni Galvez nga kinahanglan nga mabakunahan ang 150,000 katawo sa kada adlaw agud malabot ang target nga 50 milyon ka tawo.
Dugang pa ni Galvez, ginalantaw sini ang posibilidad nga kung available na ang bakuna, magapatuman sang 3 ka shift agud mahimo ang target. Nagligad nga Lunes, ginanunsyo sang Department of Health nga na-identify na sini ang masobra 4,000 ka fixed vaccination points sa pungsod para sa COVID-19 immunization program. Ginklaro naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala nagadepende sa efficacy rate ang pagpanagtag sang bakuna sa idalom sang mass vaccination program sa Pilipinas. Suno kay Vergere, wala nagabase sa efficacy rate ang bakuna ang ibutang sa kada lugar, kundi sa logistical requirements ng kada brand. Patag ni Vergere, may mga lugar nga hindi makasarang sa mga ultra-low temperature storage, rason nga ginpili lamang ang mahimo pahamtangan. Una ang ipahag ni Vergere nga pila lamang ka urban areas ang makasarang sini, bangod may available nga mga pasilidad ka mga lugar ginalakipan sang Manila, siyudad sa Cebu kag Davao, subong man pila ka lugar sa Central Luzon kag Calabarzon. Ginpakamalaot ni Presidential Spokesman Harry Roque ang mga kritiko sa gobyerno angod sa desisyon nga pag-secure sang 25 million doses ng COVID-19 vaccine nga gindevelop sang Sinovac. Ginlaragway ni Roque ang mga kritiko nga ignorante matapos gininsister nga ang bakuna hindi amo ang pinakamahal nga brand. Nagpamalibad si Roque nga ilawag ang presyo bangod sakop ini sa confidentiality agreement apang ginpahayag nga barato ang ginbakal nga bakuna sang gobyerno. Una diri ginkwestiyon sa pila ka kritiko ang safety sang Sinovac vaccine bangod sa mas sobra 50% lamang sini nga efficacy rate. Ginklaro naman ni Senator Sani Angara nga ang presyo sa bakuna nga iyang ginpalayag sa publiko sa tuong Disyembre ang ipagawa sang Department of Health. Suno sa senador, ginatagan lamang sang kopya ang opisina sa tuong bulan sang Disyembre, kag wala ini sang personal nga ihibalo angot sa presyo, subuman ginklaro nga wala siya nagapakig-angot sa mga manufacturers. Madumduman si Angara amo ang nagpalayag sang available nga mabakuna sa bilog nga kalibutan, kag ginpakita ang presyo sang Sinovac nga yara sa 3,629 pesos para sa 2 ka doses. Tungod sini nanawagan ang pila ka mamamalida sa gobyerno nga tunan sa liwat ang angot sa pagbakal sang bakuna sang Sinovac bangod sa kinalagar mahal kag manubo ang efficacy rate. Sa katapusan nga balita national, ginaduson ni Senator Cynthia Villar nga ginatugyan sa mga itugyan sa mga pribado nga kompanya sa pungsod ang pagpili kung sino sa ila empleyado ang una nga matagan sang bakuna. Ginhimo sang senadora ang pahayag matapos mabatian gikan kay Presidential Advisor for Entrepreneurship Joy Concepcion nga makatapos makabakal sang bakuna sa mga pribado nga sektor, ini ang magakadto tanan sa Department of Health. Bilang sabat, ginpatag naman ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga nasambit nga tikang isa ka procedure bangod ang DOH sa mga nag-facilitate sa actual inoculation. Dugang pa ni Galvez, kinahanglan nga prioridad sa mabakunahan ang essential kag frontline workers bilang pagsunod sa guidelines ng World Health Organization. WHO, ikaduha nga tuig sa ako nagpahayag nga ikaduha nga tuig sa pandemic mas mabudlay. Samtang negosasyon sa McGregor kag Pacquiao match nagapadayon. Ini kag iban pa nga mabalita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Sakay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning dira. Kag gina-greet ko man si Father Brethren Ray Gamala, bata ni sa ni Ma'am Elizabeth. Gina-greet ko man sa iya sa sacerdotal anniversary. Nan. Ang sacerdotal anniversary kabalo ka ko na na. Ang balbla kon wala ka kabalo kung kabalo ka. Ano ginawa ko kasi mag-go na sa explain. Ang Bala ako nga level of knowledge about it. Anniversary, amo na sang anniversary sang pagkapare mo bala. Ano sa kon sumo sinagabi nga 10th sacerdotal anniversary. So kana pulo mo na katuig nga pagkapare. Amo na sang sacerdotal anniversary. Sang pare kung sang una. Sang pare ka sang una, ang una natun-an mo. Okay. Christine Villalobos, good morning man. Sakay Gladys Noble. Tamyaw niya lang kuno si Pingping Santillan Sol. Okay. So amo ni sa gali si Pingping Santillan Sol. Kaya kita ko lang ni sa Facebook bala ka magkas na Solping. Gali Pingping Santillan Sol. Mga kwan guro mga mistra guro na. Basi. Mga mistra ni sila. Benji Bernardes. Tamyaw lang sa pamilya Bernardes, Duliosa, Juliana, Roma, kakasasawa niya kasi Maria Elena Bernardes. Nga permi kapamati sa ARB sa Banwa sa Binalbaganan. Wala subong ka, si Dennis, Kalinong kay Dennis. Rara na siya. Wala sa kakadula. Rara na siya. Basiga, balda naman itong Si Carol Montoya, good morning dira sa National Printing Office sa Quezon City. Carol, good morning sa imo. Doña Elena Aligarbes, bayang agaman. Sakay Ma'am Dina Perarin, good morning Action na Tito Boy and Action Ann. Good morning sa darling ko nga ihaw ko do baboy subong Action Boy. Kag duwan niya man ka kids, Danica friends Joyce, kag family Badigwat, family Tatsado, family Mayordomo, kag sa anak ko sa Bayawan Dina Noreco. Salamat gid, nagapamati ko sa live nyo. Sige, salamat man. Remia Garcia, good morning kag Ons Barrera. Standby na kita sa aton mga balita international kag iban pa. Kung magtawag sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Kagaron sa detalye sa aton balita international, ginapabot sa World Health Organization nga mas mangin mabudlay pa ang ikaduha nga tuig sang COVID-19 pandemic bangod sa kapasidad sa paglaptas ng bago nga variant sang virus ilabi na sa Northern Hemisphere. Sunod kay Mark Ryan, ang top emergency official ng WHO, pila sa factors sa mga issue nga nagapalibot man sa bago nga variant. Malapit na sa 2 ka milyon sa karon ang napatay bangod sa virus, sa diin may 91.5 milyones man ang natapikan. Sunod sa WHO, pagkaligad sang 2 ka semana nga manubo nga kaso, nagsaka naman sa 5 ka milyon ang bago nga kaso nagligad nga semana. Kag ang mahalog nga depensa sa tong holiday season amo ang ginalantaw nga rason. Balita naman sa patag sa pagnegosyo, nanawagan ng mga pribadong sektor sa marasing nga pagpasar bilang layis ang Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises o Create Bill. Sa statement sa grupo, ginapangabay sa mga inis sa Senado kag Kamara marasing nga pagpasar sa ginakabig pinaka-importante nga hagna. Duga pa sang grupo, pagkaligad sa 3 ka tuig nga deliberasyon, ang kada adlaw nga delay nagaresulta sang risgo nga madamo ang madulaan sa trabaho kag madamo man ang nagakapektuhan nga investment. Sa Nobyembre 2020, ginaprubahan sa Senado sa third kag final reading ang Create Bill kag 2019 naman sa Kamara. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 3 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 19 centimos, ang Singapore dollar 36 pesos kag 10 centimos. Kag sa aton balita showbiz Action Boy, ginpahayag sang actress, fan ka man ni Angel Luxin. Luxin? Diba? Kuha ko na siya namiya ko na siya kaysa iya bala nga pagka panawag sinigan na bala nga tagbulig bala. Hipos-hipos na siya pero bulig na siya. Ang hindi niya gusto nga kuwaan sa sang mga litrato. Hipos-hipos na siya. Diba?
So, the Action Boy, si Angel Oxina nga ton subong nga topic. Kay tungod the Action Boy, if ma-remember mo, nga may ari na ni sila nga duwa sang iyaman fiancé, nga si Neil Arce, inablang plano na kung tani about sa ilang nga kasal. O galing, kay tungod nga may mga issue, syempre, ang pandemic, Action Boy. Isa sa mga naapektuhan ng ilang nga prenup shoot sa Oslo, Norway, kung tani, inipati kayo nun. Oslo, Norway. Okay. Oo. Ang Oslo is the capital of Norway. Galing kay tiwala na dayon kay tungod sa pandemic. So, do pareho lamang nga nagbalik sila sa una sa uno. Angot sa ilang nga wedding plan kit Di sila pwede ka balik sa dos. Di na sila dapat uno gid sila. Di na sila ano na sila numero? Mga amot lang, sure. Kaya balik na sa uno yan, no? Hindi pwede nga magbalik sa dos, hindi pwede magbalik sa tres. Actually, nga ganun butan, kani zero na lang ako, nga, no, kay parin, paglalisan ng uno kag dos, di ba? So, muna Action Boy. Tungod man kay may mga konsiderasyon sila, ilabi na sa safety, syempre, for both family, kag mga abyan Manila, Action Boy. Ang palayag sa magtras, outdoor wedding ang kasal nila. O galing, syempre, kinahanglan sundon ang mga health protocols. Meaning madayon gid siya ya, o galing kay mga may ara lang bag-o nga mga or may mga changes, adjustment tungod COVID tungod sa pandemic. Nagbalik na ang lawas ni Angel daw nagdako-dako siya nagliga. Wala pagid siya po. Kaya ganito nagdako-dako siya mo, no? Kay pero may kuana siya, I think something is may ara siya na daw ng health situation dako siya, no? Pero madasig lang na si Angel ba? Sure. Basta beautiful basta beautiful man sa Japan. Love ko na si Angel ya. Love mo din siya, di ba? Correct. Balita sa sports. Ginpahayag ni Anay to Division UFC World Champion Conor McGregor nga nagapakinegosyar sa karon iya kampo sigli para sa potensyal nga hampang sa kay 8th Division Boxing Champion Manny Pacquiao. Sa isa ka interview, ginpahayag ni McGregor nga hampang mahimo patigayunon karon nga tuig apang wala pa sang petsa kag kun diin hiwaton. Sa rebaluan, nakaschedule nga maengkwentro ni McGregor si ana UFC Interim Lightweight Champion Dustin Poirier sa isa ka rematch sa main event sa UFC 257 sa Enero 24 sa Etihad Arena sa Yas Island, Abu Dhabi. Samtang plano ni McGregor nga mapatigan sang pagsapol sa kay UFC President Dana White para sa iya masunod nga hampang matapos ini magpabutyag sa iya intensyon nga maghampang sang boxing kag may isa ka world champion antes ini siya ang magretiro. Balita Espesyal! Hindi na magsugpo na ba si ma-react na karon? Asa mo sa la. You know? Hindi ka-records ni Blau. Gani. Malain na nga daan. Gina-foresee ko ng mga negative guhimuon yan. So, stop na to da. So, doon na kita Action Boy sa aton man nga Balita Espesyal. Siling ni Dennis Richard Tiboroma niya ang dos si Action Boy lain na iyang estasyon. May point ka. Tiyari na sana, pangita mo kayo na si Preselu. Preselu, good morning. Ay, kay gali kay Secretary man, sa kay Anthony Jones sa Villo Ceblano. Kagay, lawagon ko kuno si Rejan, on air lang dyan sa Facebook Live. On air taman sa lawagon ta kadra sa Manapla. Yes. Wala 5. So, yes, Action Boy. Dili na kita sa mga financial goals subong 2021. Kay subong bala Action Boy, do kadamo gid sa aton nga balang do katuigan naton nga goal ta nga makatipon, goal ta nga makasave money. Galing may goal ka man nga makasave. Ang gambal kapon sino kapon nga gambal kasi Action Dorel nga para maka isa sa mga tips dira. Adlaw ko no hindi adlaw basta anytime may 20 pesos ka ikuan mo, i-save mo, tagoon mo. Basta anytime may 20 pesos ka butang da. Pag after 1 year check mo kay damo na sa dayo. Di mag 365 days mag 20 pesos a day ka pila na sa dayo. Dako na, di ba times ta? 12 mil man na sa sobra nga 13 mil sobra, be ko na be. 365 times 20. 306 ay sali ako nga no. 365 times 20. 7,300. 7,000? 7,300. 365 times 20, di ba? 7,300. 7,300. Yawat na na. Dako na na. Dako na na.
Diba? May pang, ano ka na. Makabakal ka na isa ka baboy, no? Oo. Oo. Sakto na. Ang baboy, tapos ipahihaw mo. Oo. Sa ibaligya. True. Mahal. Ibaligya mo kaya Aksyon Boy. Barato. Ito wala baligya. Di mo kon barato. Ito wala tayo kasi mo. Ito wala tayo kasi mo. Okay. Mga kasarangan lang tayo maghatag. Ano to? Oo pala. Sige. Lynette ko. Kay Lynette Guan siya. Good morning, anay dira sa imo. Lynette, classmate ko niya. No? Batch ko niya sa batch 81. No? Jade Villegas Duran, good morning man. Sige, Aksyon ano na da? Yes, Aksyon Boy. Balik kita for our financial goals. Number 1, gid nga aton ihatagan consideration, Aksyon na boy. Ang inabalang seryosohon mo kung mag-save ka gid man. No. O, di ba? Kay sa aton, kung kaysa... Di mo pagloglogan. Oo. Tuturon mo gid. Tuturon mo gid. Hindi man natira nga seryosohon mo nga to the max. Gagigya nga. Hindi ka na mag-ano, hindi ka na magasto, hindi ka na mag-ano sang... Ano ko galingon mo kung ginagutom ka na. Hindi, may haraman nga ng sige kada butang sa imo alkansiya. Tapos after pila ka simana, imo man nga... Gusto times the loam. Gusto times the loam. Gusto times the loam. Kagi ka sa una alkansiya nga. May harap ko sa una yung alkansiya na malang sulda sa pulbos bla. Oo. Kagi ka na? Oo eh. Ano, wala na nga tago ni mother sa mon. Pinapakita, yan ako maghulog kami. Pero kung after, sinatagoon niya na. Apo kay inyo, manyagle. Amon so, nayagin na, panahon na kinalukit na mo. Pero may harap kapag syempre, yung himo sa guna, kawayan, Aksyon Boy. Kawayan, Gawagta si Papa Samon kay Lagario naman. Kinalagari naman nga tatlo sa mga magulang ko. So, may mga balay sa una nga himo sa kawayan, kag nipa. Nga hasta ang haligi, kawayan, mapusog bla. Yan ra himo na sila kansiya no? Amo na, gugtas gani si Papa Samon. Tiki nalagari niyo ng haligi. Kinalagari na muna. Tiki dinagdagan na to namon. Papa, rada lang ako yung kwarta pa. Uy, damo na guro pa. Gugtas si Papa Samon. Haligi. Ay, syempre mo na yung amon. Inam lang ang sa utok para hindi magasto. Ay, hindi mo magasto kasi haligi na yun mo. So, amutan ko na sa mga bukid-bukid, guro, may harap pa na, haligi. Harap pa na. Haligi, pusog sa kawayan. Oo. So, na mo ginahin mo dalang kansiya. Hindi, pa na yung balaya nga sa may tunga-tunga, kundi sa may punuan, ginabalaya mga butanga, ang mga lagari. Ikaw, tas papasa mo na eh. So, mo na Aksyon Boy. Mayo, kasi kayo way kamugin pang lagarin, Papa. Wala man. Lain ko kamo pang lagari, kaya daw kawayan, ka mga daan mo sa gamay ka pa mo. Kawain siya, Ganda sa sila. Importante ganda, wala ko da iya. Lagariyon, tanin na si kaya daw kawayan. Wala ko da iya. Sure. Sige. Say kadua na kita Aksyon Boy. Ang isa pagid ka problema, inabalang hindi ka kabalo gasto ka. Kumbaga ang savings mo kung tani nakapain na siya sa pangalaw-adlaw mo man niya galastuhon. Kaya nga to niya, gusto totoo mag-save pero wala ta ginatunga ang para sa savings naton kag ang para sa pangalaw-adlaw naton niya gastuhon. Ito may ara na siya kuan mo nga sa imo being income as a certain percentage na kuan mo gina sa savings ya. Kaya tansyado mo naman ang imo nga mga galastuhan mo, di ba? Amo pagid na. Dapat iplanuhon mo gani imo galastuhan, buka namin sa ako mag-advise do. Ano? Dito na magsipunan, okay lang na. Kita na nakabalistorya yan. Pero mo na siya nga planuhon mo ang imo nga galastuhan. Kag plano kung pila depende sa imo income. Kag kinahanglan part sa imo income bisan gamay lang nga portion mga 10-20% abi will go to savings. To your savings. Yes. So man Aksyon Boy, ang ikatatlo, ang isa pa gid ka problema kung kaisa kay balang nagasupot ang aton nga mga balayran. Mga bills naton. So kung pwede pa lang on time ka magbayad, go na sa on time. Kay kung kaisa mo ni ang kakaproblema sa aton nga mapabuyan-buyanan mo bala mambal ka nga sa next ko lang na bayaran kay sa next ko lang nga sweldo itagaan hasta na nga masupot wala ka na bilin, diba? So kay man pag may ara bayran. Oo. Ara bayad. Kag inabalang kun may extra matamat ko lang doon na isim ko be. May kuha kami sa motor. No? Oo, matamatan mo, di ba? Kabalo
ko i-insert mo gina siya. Dili na kita. Dili na kita karon kasugpon. May kuan ka bayad yan sa motor. Bayad ka na yun. Action. Hindi na ko kasugpon, Action Boy. Hindi ko si ano daw pa may manigabayad. Si Aksyon ano pa may manigabayad sa motor. Doon mo ko nakita siya gasakay sa motor man. Gasakay ko to sa uma. Wala kang kalong. Ang ikaapat, Action Boy, dapat maging mindful ka man about sa mga balayran sa bangko. Kay kung kaisa, di mo. Oo, makibot ka na lang balahaw. Makibot ka lang saka. Makibot ka na lang. Makibot ka lang butungon. Ang motor mo. Gani. Oo, sakto na. Sa malag-jamon mo. Kag ang sunod pag Action Boy. Masugma, ano na ko Sa ilo ka na. Sa ilo na ko Ang next, Action Boy, dapat mo i-track man na imo mga finances. Muna mga problema kung kaisa kay ang mga tao bala kung kaisa may magasto ka tapos wala ka dara abid ano tawag na dang imo nga chart imo nga chart sa mga gingasto mo. Kung wala ka da makumpiyansa ka lang may sobra pa man ko di mo niwa pag isip mo pag total mo na liwat wala naglibilin simple na sa nga kuan nga accounting accounting actually na siya. Simple accounting ba, debit, credit lang. Pila ang gasulod, pila ang gas expenses, pila ang income, pila ang expenses. Kung na sa expenses kaga income, no? Kinanglan i-track mo gid ang imo nga finances. Ang isa pero kung ang finances mo isa ka track, yaw na problema. Kung ang imo nga finances isa ka track, ano na track ya sa imo finances, Sana all. Tubi no, isa ka track. Ano, damo sa kwarta ba? Ano ko damo? Isa ka truck. Isa ka truck. Isa ka truck. Grabe, no? Bakit din? Ang isa pag Action Boy. Tagi na truck na yan. Truck na yan. Sila nga daw ginamalita. Pero sige problema about finances. Isa ka truck na yan. Sinisya padulungan. Tanay si isa ka truck. Isa ka truck. Muna siya. Muna siya kadamo kwarta. Yan sir, pila sir dulong siya ka truck. Mga pila sir. Basta punaan yung truck. Talaga tapan-tapan. Kung gusto mo gabunggong at ng hindi ka naman patalinga para hindi ka mo ma-overloadin. Overloading. Hindi lang. Isa ka truck yun, no? Yan, dulong ito. Naibibli. Yan pa si Aksyon Anto. Ang problema pa ibulig to. Yan pa dulong ito. Isa ka truck. Ang sanoon. Sorry. Buga na yun. Yawan ka guro diskarga ay. Muna ano. Ano mga problema? Paano mo na yung iba diskarga sa truck? Ang ikaduwa mo nga problema, di mo na ibutang. Oo, tingnan eh. Alangan sa truck lang Japon, di ba? Lain pa na blak mga 10-wheeler pa lang truck ako. Kadako ba? Perting imagination ba? Gani no, kalapad sa nga to yung mga imahinasyon subong. Ang isa pa kita Action Boy, kido uso subong online shopping. Online shopping kag order pagkaon online. Okay, isama ko da. Food delivery. So amo na ang do mga reason subong kay kapin pagid sa nag-pandemic pagid nga inabalang ang restriction grabe pagid di ba limited man kaayo do no choice ka mabakal ka gid pila ang magasto mo food deliveries kay for sure gid Action Boy bisan hindi ta na pagpamangkot mahuumon mo na lang mga online ni bla nga mga nagadulong dako gud nila gidan siya sang pandemic may kilala ko di gani kilala mo man Nga, kilala mo ba nga dako yan na ginan siya sa pandemic? Aga pang ang deliver siya? Pagka, muna? Kilala ta. Okay. Diba? Pero motor mo to, wala ito nag-deliver. Wala ito galing ka-deliver. Mawin ang problema, wala siya ka-deliver. Kung tama na Action, may kapamati. May kapamati, masakit na sa karon. Char! Good morning, gali kay Action via Jonathan kay sa iya dira nga asawa. Happy birthday sa iya nga asawa sa January 14. Dala na to ganing pangalan ni. Kapon. Oo. 15 kagapon, 16 subong. 14. 14. Asang 14? Oo, 14 ang iya nga birthday. Ano to ganing ngalan? Duman ka kalipat ko sa pangalan. Asawa ni Bia Jonathan? Kilala ba? Okay ko si Domarie, hindi?
Si Ma'am Mary Joy Fuentebella. Lapit lang gid sa Mari. Lapit lang sa Mari. Ma'am Mary Joy Fuentebella. Dira sa may, dinis na singkang, no? Ay, sakto ko lang yung ilang, lawag-lawag location, pinalagpat, Ayaw mo na. Anyway, good morning dira sa inyo, ma'am, kag kay Aksyon via Jonathan. Sige. Siling ni Dennis niya, sunggod ko ka Aksyon Boy, akin, unfriend ko daan ni Aksyon An. May sala na sa sakon. Gin-unfriend mo siya? May sala na sa sakon. I-friend request na liwat. Friend request lang. Kay accept na lang ka. Kaya may sala ka sa ako, di mo na ako niya balos. May sala ka gali, Dennis. May sala ka gali. Drigin ka na vulgar ba? Good morning, kag happy birthday kay Teresita Abara Ilarcosa. Nga sa iya 18th birthday. Oy, debut. Challenge kay Charles Noe. Sa kay Gracia Hareta Horvidalia. Good morning, Edgar Parcon, may agaman. Sa may barangay na nunga Hinigaran. Namit siyang hair mo kuno action sila ni Ma'am Vanessa. Thank you, ma'am. Joel Kabayi. Hello, with so much joy in my heart, I can simply kuha niya, gabligya ni siya. Dinah Perrin. Lugar ni Galia. Dinah Perrin is a great place. Morning sa inyo tanan rin kay Rona Rihida Trava. Good morning dira sa imo. Kay Jeanette Delino, good morning man. Sige, okay na kita? Ay, kaya akong tiya sa kay TILCL dira sa may Purok San Roque sa barangay Tangob nga naga-continue monitor sign on to sign off man ni sila Action Boy nga nagatuto. Very good. Oo. Mayroon na nga pag-monitor sa inyo TIA. Doña Elena Alegarbes, good morning man sa imo. Kay amigo na ton Roberto One Ball Gallo, good morning man. Sige. Okay na kita? Inyong imamatiar aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition karon nga adlaw Sabado, Enero 16. Happy weekend sa inyo tanan. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman diri nga news team Aksyon and Defensor. kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.